Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatang anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabatan! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tugtog saya kamatayon. Kagawan nila ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, din sa aton palatuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radio. I will be here. Kamot ng kamot ng kamot. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year,
Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my
Agkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a damn. Ka mga cute yung duha ka bata ngayon eh. Dungan git sila bata. Minutos lang ang diferensya. Kagpulos mga babayi. Ining si baby girl Javier, ang iya tanda. Alom sa wala niya nga dulunggan. Kagpuerte ka palahibi nga bata. Kag ining si baby girl Jacinto. Puerte kay puson nga lapsang. Eksakto lang magiyod. Ah, tinluan ko anay ka mo ha. E-ready ko na ang ilatag name. Kag pagkatapos ko tinlo sa ila, ipasuksok ko dayon sa ila cute nga mga kamot ang ilatag name. Ipamutang ko diri sa ila crib ang ilatag name. Tinloan na ka mo ni Lola ninyo ha. It's bath time. Oh, ikaw ang unahon ko, baby Sinto ha. Kay kahipo siya sa imo. Pabayad ang magsaga dibi si baby Javier. Ah, dali na. Ligo na ta. Ay, Mimi? Oy, Lid, ari ka na? Ay, Diyos ko, Diyos ko. Ay, sorry, yun. Ay, dalit ko. Ay, nalipat ko nga duty ko. Galit sumusunod na Okay lang Ikaw na lang padayon paligo sa kay baby girl Jacinto ha. Duha na sila. Inang palahibi si baby girl Javier ina. Sige, sige. Uy, salamat kay Best, ha? Okay lang, best Ikaw na daang bahala sa duha ha. Okay, Babo mga babies. Best, halong. Salamat. See you tomorrow, best. Okay. Ay, okay. Ay, anay ka. Sino to galing sila ni Mimi man? Baby Javier. Ay, si baby girl Javier. Kag ining si baby girl Jacinto. Ay, itakod ko na lang galing ilatag ni. Asa din ang taglay nila man? Ay, dali ka mga baby, ha? Ha? Naglanggid. Ay, baby girl Javier, takdan ta ka sa pulseras mo, ha? Ay, dali lang. Ay, hindi na to man. Dali lang. Hara na. Naplastar ko na kamo sa inyong crib. Ay, kamo cute sa inyo. Buin si baby girl Jacinto, ho? May along gali sa wala niya nga dulunggan. Ay, ka-cute na pagkaalom. Daw pintok na ito. Daw aritos. Ay, hala. May nagkapanuktok sa portahan. Abayan kong kamay nga binta nila daw sa portahan. Yes, miss? Nurse, pwede makita ko si Baby Javier? Ano ka ni baby girl Javier? Tita niya ako. Utod kong mother niya. Ay, miss, hindi ka mo pwedeng makasalod eh. Dala mo lang ako sa may kristal para sa gwa, miss. Pwede na rin yung makita ang bata. I-open ko lang kortina, ha? Wala ba oversedok nga dalo ng mother sa baby. Okay lang. Matanaw lang ako sa iya. Daligid lang, miss. Ara na misilanta. Ginway nagsa-nurse ang kurtina sa sulod sa nursery. Kita ko na din sa kuwaas ng kristal ang sulod sa nursery. Ato. Maging tulod siya nga crib pa kadto sa aton. Ay, amo na naguro si baby girl Javier, ay. Ari na sa atulong sang kristal nga dingding ang crib. Ay, hala, nagasinya sa nurse sa sulod, Ginatudlo niya kita. Amo na ako si baby Javier. Dara, tulukas siya. Oo. Nagahiyod siya, Hi, baby! Ari na si Mami. Nakita mo na si Mami mo? Ay, abaw, kagwapa nga bata. Ay, Diyos ko, ka-cute Miss Yolanda. Sunod kasi mo ang ilong. Siyempre, ako Iloy, no? Hello, baby!
Kaluyas ang lawas ko. Kasakit ang lawas ko. Kasakit ang tahi ko. Ay, normal lang na sa bagong bata. Kun Andy, gusto ko kung tani maghigop sang mainit nga sabaw. Sige, mabakal ako. O, ano, nakita mo na nga ton anak? Oo, nakita ko na. Gintanaw ko siya kay sa nursery. Gwapa man? Aba, siyempre, gwapa. Sunod sa ibong sakon. Tuod? Oo, gani. Gwapa. Taas idong. Salamat. Ate, ano, saan o siya dalon diri sa akon? Basi tukay-tukay, ha? Depende kay doktor. Abi mo, nakita ko diri si Yolanda sa ospital. Ano? Ari diri si Yolanda? Ate, nakita ay ka mo? Oo, nakita ay kami. Kaginsugid ko sa iya nga nagbata ka na. Auntie? Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Oti, wala siya sa maging pamangkot sa imo? Wala man. Ngahaw. Wala Kun, abi ko kung maging pamangkot siya sa imo. Nag-ano siya dili? Ang isa niya kempyada, nagbata man. Ginbisitahan niya bisan malayo ng panahon. Bilib ko sa pagkaisa mo. Maayog isang batasan. Oti, sige na. Baklin ako sang mainit nga sabaw. Bisan ano lang da. Okay, sige. Diri ka lang, ha? Sige. Maayo lang kay wala ni pamangkot ni Yolanda si Andy na tungod sa balatian niya nga himo-himo ko lang. Buisit to o buisit yun. Pero akong mahibala ni Andy nga naghimo-himo ako sang istorya parte sa iya sa kay Yolanda. Awayon gid namin nga duha. Hindi ko anay pagpanumdumon nga. Basi kung mabugat pa ako sini. Hindi dapat nga ma-stress ako. Tungod bagong bata ako. Hindi dapat. Laga, kumusta pa matiyag mo? Sakit ang tiyan ko. Ay, di, siyempre gid lang kay ginubirahan ka. Mugali ni kung sisaryan ka. Di ka tuod magbuna, pero kasakit ang riri kung magtahaw ng anesthesia. Ay, kasakit ang giho. Hindi ka magsagad ka giho wala man mi pati ang giho mo. Abi pa mo yung bala. Kainit na sa likod ko. Alang-alang hindi ko maggiho. Mambotsin mo da. Karting, nakita mong bata? Wala. Hindi ko magtanaw. Daw ginakonsensya ko. Dutlan ka pa na. Gagayaw. Uy! Kaysa si Milya ko nagaling mo. Unhod ko kag dugo. Tanawa to, be. Sugiri ko kung anong hitsuran niya. Hindi na. May nang hindi ta makita ang bata. Agad nga hindi maglangot ang buota sa iya. Karting. Naistorya ko si Doktora Dara. Ay, ti, ano kung mo ang hambal niya ni si Randa? Pwede na madalang baby? May test pa nga himuon sa labsag. Newborn screening test. Agod ma-detect kung bala. May diferensya ang bata o kung may masakit niya. Ay, gali ka? Dugay ng test, Miss Yolanda? 10 to 14 days kag mahibala ng resulta. Kung may makita sila nga detekto sa bata, to sure, kung ano ang kondisyon sini. Pero kung wala silang makita, nga detekto sa bata, kung healthy ni, 3 to 5 days,
makuha ng resulta. Buong kabay pa nga makapasa lang sa newborn screening si baby girl Javier. I'm sure. Wala sang diferensya ang bata. Miss Yolanda? Ang akong baby. Ate, anong siling ko sa imo? Hindi ba lang nakasunod sa imo? Nakasunod matuod siya sa akon. Ang iya ilong, mataas. O galing, ang kulor sa iya panit. Sa imo nakasunod. Morina. Ay, baby pa lang ina. Hindi pa permanente ang kulor sa panit siya. Maputi pa ina. Pero okay man lang kung morina siya. Ang importante, nga mahamis, kag wala sang katul-katul ang iya panit. Kaga, kung magdako siya, kundi kanami tulokon. May newborn screening pa si baby. Ay, ugali, namangkot ang nurse. Ano ko ang ipangalan naton sa bata? Ano sa imo? May ngalan ka na ba lang nga nadumduman? Ikaw lang hatag sa ngalan Wala ko sang napinsaran may ara na galing daw ka raw ay pamatian Ay, Kwan, ano abi kung hingalanan naton siya nga Audrey? Audrey? Oo, Audrey. Daw angkit sa tunog sa ngalan ta nga duha. Ivy, kag Auntie. Audrey, buot silingon, noble, may class, kag may maisog nga personalidad. Inaipangalan naton sa iya, Audrey Jacinto. Ako ang sekretary ni Miss Yolanda. May ginapapirmahan siya diri sa inyo nga mag-asawa. Ano ina? Agreement ninyo ini. Ang naistoryahan bala ninyo, Mrs. Salditos, nga ginbaligya mo na kay Miss Yolanda Javier ang imo anak sa kantidad nga 100,000 pesos. Tang nasulat diri nga wala ka na sang labot sa bata. Kilalahon nga iloy sang imo anak amo si Miss Yolanda Javier. Kag sa birth certificate sang bata, siyang iloy sini. Kag nabutang man diri nga wala na sang obligasyon si Miss Yolanda sa imo tungod na bayaran ka na niya. Kag tapuso na ninyong inyo koneksyon sa isa kag isa. Maatag balay na Mrs. Aida Salditos? Okay. Sa diin ako dira mapirma. Ha? Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagservisyo.
radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon! Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa ngaton matahong kag makatalanto kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. My life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Aksyon Radio!